Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding sasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 29 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Mayaga Pilipinas, mayaga Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga palatuntunan, drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong sa ato niya mga kabombo, Martes, kita sa karon ni Adlaw Banawa, petsa 29 kita sa bulan sang Marso, tig 2022.
Pag Martes ganito, awat-awat naman ang tsanta kay nga. Amo naman niyang tio niya mga kaberan ni may baruan nato ng mga adjustments, no? Sa presyo sang gatong. So do hindi gidya maayo naman sa subong iyang aga. Sa ato niyang mga kabombo. So nang mga nagkapangunang mga balita lokal nga ato niyang tutukan sa subong iyang aga, may pagligwat naman iya mga kaberan sa presyo sang gatong. No, ti saka naman no? Actually sa bugos nga pungsod Pilipinas, so ibaloon man nato ng sitwasyon driyas aton sa may palibot sa syudad sa Bacolod, especially sa aton iyang mga gasoline stations. Kung effective today or effective subong nga oras, sino na mga nagpasaka sa ilang presyo kay may ara 12 midnight, may ara naman ni alas 6 ang takna sa subong iyang aga. Pero speaking sang presyo sang gatong, sang gasolina, sang crudo, no, sa mga kabombo naton, tiyariho, isa ka gasoline stations diriya sa aton sa may syudad sang Bacolod ang nakawatan nano man nga pagkahimtang kapin sa 1,000,000 ka pesos nga ila siniiya nga benta. De ano ang pinaka-latest update sina no sa aton yung mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo sining robbery no o kuno pagpangawat nga nagdangat sa kapin 1,000,000 ka pesos no gikan sa isa ka gasolinahan diri sa may barangay Alihis, syudad sa Bacolod. Kag subong man sa aton iya nga mga kabombo sa dugang pa nga mga balita lokal ginpahayag no ni election officer syudad sa Bacolod, Attorney Revo Sorbito nga may mga violasyon gid nga nakomiter ining mga pagpatigayon sang kick-off rally o kon opening salvo sang duhaman ka mga drag kung grupo diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod sang tinalikdan nga Sabado. Kag subong man sa aton niya nga mga kabombo. No, speaking iya sang eleksyon ting aton niya ang gobernador sa probinsya sa Negros Occidental, no, ang nagalaom mga wala sang mga mangin malinong lang no ang pagpatigayon iya mga kabinan sang local campaign period. Kag subong man sa aton iya nga mga kabombo chikero naton ang dugang pang mga balita no dugang pa nga mga balita pong sudnon sa subong yang agang COMELEC hindi iya pabor sa one-on-one nga debate sa mga kandidato, especially kung sila yang mag-conduct or sila iya ang magpatigayon. Ibalo naton ang eruption sa Taal Volcano, chikero naton ang pinaka-latest nga update dere. Kag subong man sa aton iya nga mga kabombo pila pa ka mga panguna nga mga balita ato niya nga tutukan kag diskusyonan syempre sa luwas sang pungsod sa gihapon no ang pinaka-latest update ay padayon man gyapon ang Russian invasion, padayon man gyapon ang pagpamomba didto iya sa Ukraine no kag sa mga kauturan naton ang pinaka-controversial nga natabo ni bala sa 94th Oscar Awards si Will Smith no nagtapungol anong proper term no sinumbag sa guyabla nagtagasak man ang guya ni ni Chris Rock mo best actors Koda kag June big winner first time nga natabo. Sige, diskusyonan naton. Samtang kita nagapangalagan sa subong yang aga, drigid lamang. No? Sa aton nga mga kabombo, sining Martes naman yung edisyon sa aton nga palatuntunan sa Bombo Reports First Edition. Sige. So sa aton nga mga kauturan, kamustahon naton ang aton yang sitwasyon driya sa may palibot sa syudad sa Bacolod. Subong yang aga, kamusta? Okay man ang aton yang tiyempo. Kamusta mo dira sa mga kabombo ta? Nag-monitor sa aton subong sa 630 kHz sa inyo siningatag sa mga radio dial or nag-upod sa aton iya mga kabinan subong yang aga sa Facebook ara na ho aga pa nagapareser na kamo sa Facebook Live sa Bombo Radyo Bacolod or yara man sa YouTube no sa YouTube account
sa Bombo Radyo Bacolod. So hello ha. Hello, kamusta ka mo dira? Okay? Sige. So hambal ta na gani kamusta nga ato niya nga sitwasyon subong iya nga aga, especially no ti mga gasoline stations. Bawa mo naman yung bida kada Martes nga adlaw. Kaya mo naman yung pagsaka yung mga kabiran sang presyo sang gato. Imaginable ang oil price hike, no? Ang ginsaka sa presyo depende pa rin sa mga gas stations. Sabaw, may araman nga daan yung gas stations nga. Though hindi man niya mapatawad iya mga kabiran ang presyo, no? So, but basically, sa mga oil firms, ang oil price hike, no, 8 pesos to 8 pesos and 30 centavos ang isaka sa diesel, kag 3 pesos to 3 pesos and more or less 40 centavos, no. Ang ginsaka iya sa gasolina. Muna ba hambal naton, Diyos ko, ang diesel mas mahal na sa karon sa gasolina. Ano man yung pagkahimtang na yan, no. Do inablang mambal kita nga especially mga jeep naton, di ba, powered na siya. Ang ginatughong sina diesel, crudo. Amo nang ginambal naton nga makaluluoy gid mga utod naton iya nga mga drivers. Chikeron naton, no, ang saka sang ang kerosene pagidya 9 pesos kag 40 centavos per liter. Pero di diri kita concentrate sa gasoline kag diesel kati amo gini ang ginatughong, no, adlaw-adlaw kag diskusyonan ta ni karon ang pinaka-latest update man niya mga kabinan sa robbery, no, nga nagluntad sa isa sa mga gas stations diri nagapakita damo gid kwartagling gasoline station nga manapinsaran niya nga kawatan man. Di kapin sa 1 milyon pesos ang binta mo. Kaya especially kahapon nga adlaw naghingagaw patughong ang mga kauturan ta. No, naghingagaw gid patugong ang tanan kay ti especially kung diesel blai mo nga salakyan hamakon mo nga sobra 8 pesos ang isaka. Di kun pila ka litro imo ipatughong. So iban nagapatughong na nga daan until nga magsapol naman by Martes sa masunod nga semana. Kay it's either nga ti basin pa man magdubo ang presyo pagkasunod nga Martes dira naman niya matughong no? So, amo na lang gid ang ginahimo nga diskarte. That is why nga halos tanan nagpinatughong man. Di magluwas na lang gid abi iya sa mga utod naton nga let's say mga drivers nga ano man ipatughong mo sulod sang litro-litro kay ang kita mo gani aluson man niya nga makapatughong ka man para sa masunod nga adlaw. Didihado ka gid, no? So, hibalon ta subong nga aga kamusta naton isa sa mga gasoline stations diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Amo ni man nga bida subong adlaw kay Martes kita. Bombo Carla May Defensor sa piyak nga linya. Bombo Carla, good morning. Yes, Bamboan, good morning. So live naman kita diri no sa isa naman ka gasolinahan diri sa may Dalan Lacson no kun diri sa may area sa Barangay Madalagan, Bamboan. Ang Caltex Bambodan sa amo ni aton sini permi gina checker no kay do amo ini sila ang una permi mag-change ang ila sini nga mga presyo every Tuesday. Bamboan ti subong at 3 pesos gid no ang nagsaka sa gasolina sa diesel. 8 pesos sa gasolina, Bamboan, dito sakit naman sa bulsa ini, Bamboan, no? Gimpatilaw lang sang isa ka semana nga pagnubo sang gasolina, Bamboan, tapos another naman nga pag saka, Bamboan, no? Miyara kita gani nga na interview nga driver, Bamboan, nga tani isigi-sige na lang gid nila saka. Hindi na nila pagpatistingon pa nga panuboon pa. Ito pati lawon ka lang pasaka, tapos sinablang kung nakasaka ka na sa babaw, tapson malangling puno. Amo ginagani, Bamboan, no? So tanigin sige-sige na lang gid pasaka sang gasolina, Bamboan. Kiti total nagas amo naman lang na Bamboan every Tuesday gasaka ang gasolina. So sang nagligad yati wala man ini sila ya gamay lang man ang nakabuligid sa ila lagdigan si Mana, Bamboan, kay ti ang antis nagsaka ang presyo sang gasolina do ara naman sa 60 pesos no ang presyo sang gasolina kag diesel, Bamboan. Sa subong ari naman ang aton sini nga presyo sang gatong, Bamboan. So sa diesel miyara sang 71 pesos and 28 centavos
Sa silver, 69 pesos and 85 centavos. Sa platinum, 70 pesos and 60 centavos sa Bamboan. So amo na subong ang presyohanay sa nga gatong subong nga adlaw Bamboan. So sa Caltex ina yan no nga presyo Bamboan. Okay. So, Bombo Carla, no, sa ato niya nga mga kauturan, abi patanaw sang presyo subong Bombo Carla. Yes, sa Bamboan. So ari ang presyohanay subong sa nga gatong Bamboan no. So may ito medyo blurred na Bamboan kay medyo malayo-layo no. Oo. So amo na subong no ang presyo sa gatong Bamboan 71 pesos ang diesel kag 28 centavos silver, gasolina na ini 69 pesos and 85 centavos and then platinum 70 pesos and 60 centavos Bamboan. Pilagan ining silver liwat? 69 pesos and 85 centavos Bamboan. 69, no? Yes, 69. Tapos pila ang platinum, Bombo Carla? 70 pesos and 60 centavos Bamboan. Tiyamakon mo na. Pila gid siya, exactly gid sila nga nagpasaka sa 3 pesos Bombo Carla sa ano ni sa gasolina tapos 8 pesos sa diesel. So Bamboan makoto naton diri no si Sir RJ kay may customer pa ini sila Bamboan. May nagpatugong paaga pa. Yes. May nagpatugong pa mga motor Bamboan. So sir, ano ni ang inyo sini nga pagginsaka nag-insakto gid sa ginsaka subong nga adlaw ang 3 pesos sa gasolina, 8 pesos sa gatong. Yes, ma'am. Oo. So mga pila ang sa may diesel, pila ang ginsaka sa diesel sir? 8.65, ma'am. Ang sa diesel. 8.65. Okay. So 8.65 Bamboan. So check ron naton. Yes, 8.65 then ang sa may gasolina 3.40, ma'am. 3.40. Wala makamudiya kerosene no. Why, ma'am? Amula na. Ti sakto gid Bamboan ang ila sini nga ginsaka sa ila sini nga gasolina sa gin nationwide nga presyo sa gasolina Bamboan ti 3 pesos and 40 centavos then 8 pesos and 65 centavos para sa diesel Bamboan. Ti kagapon sir madamo pang kamusang customer dire. Kiti mas bulubahado ang presyo last week. Kagapon, bali ang amo niya produkto kagapon, ma'am, kay isang gapon Lunes. Oo, Lunes. Bali isang Sunday, isang hapon, wala na kami ma'am, silver. Nasaan Oo, na nag-abot ang silver? Wala na Wala pa kami kamo silver, silver. subong? Oo. Ano Sa na subong wala available? kami silver. Bali ang kagapon, ang amo ni available lang is ang platinum kag ang diesel. Diesel. So kamusta kagabi sir? May pilahay naman nga natabo? Bali ang diesel naubos sa gapon sa hapon mga alas 6. Bali ang naabtan ko na lang pag duty ko alas 9 is platinum na lang gid ang Platinum. ginabligya. So sang nag-duty ikaw, wala naman sa may nagapila. Wala na ma'am tawhay nang gid ka. Okay, gid kaayo. Pero wala ka man information nga gikan sa imong mga upod nga may pilahay. Kang sang ma'am sang hapon. Sang hapon. Sang hapon grabe man pilahay. Okay, so sang hapon Bamboan kagapon no damo gid ya sa gihapon ang naghingagaw kag nagpila Bamboan ti alas 6 pa lang sang hapon. Wala na ini sila alas 6 sakto. Diesel, ubos na ang diesel nila Bamboan. Ti ang silver daan nila ya is ubos naman nga daan. So platinum na lang gid ang bilin subong Bamboan pero may delivery ka mo di ba sir? May gina-expect sila nga delivery sa mga. So gid Bamboan pero wala kami ang kaagi nga nahubsan gid kamo tanan. Tanan wala gid ma'am. Wala. May bilin man. May bilin man. Okay. So Bamboan at least no sa isa kadlaw be wala sila sang available nga diesel o kon na silver at least may isa pa gid ka o kon na platinum may bilin pa man ini sila Bamboan. Anong mambal niya Bombo Carla? Kaya sige nang giding tinaasay nga ini Bombo Carla. Yes, so sir ate ano man maambal makaging patilaw latay sa kasimana kag sige-sige ang pagsaka sang gasolina. Kami mo man daw. Daw na man kami nga Gasaka. gasaka ay kami may mga motor man mo. Daw ga Service man. Oo, daw ga man niya ay nano saka naman daw parehas man sa mga customer namo nang yaamon mga komentar. Kabatsyag man. Oo. So diri sir may discount ka mo kay employee. Wala kami di ma'am.
parehas magyapon sa mga customer. Kung anong ginabakal sa customer, amuman kami na nga mga atendante. Okay, so Ate Miskan, galigaw pura ka bumbuan sa gasolinahan. Ang imo sini nga tughong ti do press lang man nga nagatughong ka sa iba naman man bumbuan. Wala sila sang discount na bumbuan. Ahay. Ano ka secure sila ya Bombo Carla when it comes sa di kay for sure damo benta kay man ti sold out mo Bombo Carla? Magid gani bumbuan. So sa i-relate na lang ni sir no ang natabo Blaseria sa Barangay Alihis kay may ato dito nga isa ka gasolinahan nga ginkawatan. Sir, so paano nyo ma-secure ang inyo siniya nga area diriya sir? Bali kami di ma'am gasunod kami sa SOP isang mga gasolinahan kag isang company nga ang amon nga kwarta wala gid kami pa damo kada kung pilang SOP isang company gina-require na namon nga i-drop kung pilang ilang SOP. So mga pila sir ang pinakadako gid nga ano nga Wala na. kita nyo? So mag 3,000 mag 3,000 ang unod sa amon nga ka automatic ga-drop na kami na ma'am. So may naga-monitor gina sir? Mismo nga kami nga mga cashier na ano na kami nga daan na briefing na kami nga daan. Kay kung hindi uman na masunod may penalty ka man na sa company. Hindi dapat maang kwarta magtener sa gwa. Yes, oo. Amo na bambuan hindi dapat magtiner diri mismo sa ila sini nga area bambuan. Nga ano na nga hindi magsubra dapat 3,000 pesos dapat madrop na ini sila kwaon na ini kag may naga-monitor man na sa ila bambuan. So paano ni sir kay ikaw lang diri isa? Wala ikaw so pud kiti usually bambuan no pag morning shift and then masundan liwat sa isa ka shift tagduwa na diri ang makita naton. So sa subong si sir na lang na diri. So paano sir halin ka diri for example ma-CR ikaw? Ano ang security gate nga hindi nyo mabayaan ang inyo sining area? Bali ano na lang gid ma'am nang duwa na lang gid kamo insindihan na isang gwardiya sa iMart. Okay. Tapos kung magwa ka man din kaso por kaso gid kinilak gid ang ano ang portahan. Okay, so dapat wala sa may mabilin. Yes, Wala sa may mabilin, dapat may mabilin gid. Okay, so bambuan ti amo na diri ang ila sini nga ginahimo bambuan no. Kung amula na ang bambuan kung siya lang gid isa diri ang pump boy kag cashier ti kay may guard man diri ati ginapabantayan na sa guard pero nakalak mismo ang ila sina diri nga area bambuan. Oo, kay dapat secure gid no. Amo Yes. yang pinaka-importante ti makon mo yang makawatan kay imo ya kwarta ti tuod na ba dapat may protocol gina sila ya Bombo Carla para why get na Yes. sila kwarta kay damo-damo nga nagapatughong mo. Si sir, pamamagoto naton sa mga sinakaay subong do amo ni nga do nagadamo man ang ila customer na nung especially kung antes ang oil price hike Bombo Carla. So sir sa subong nga mga sinakaay nga sangga presyo sang gatong anong paglanta mo gadamo ang inyo sini nga customer o kung amo man sa gihapon antis nagsaka ang gatong? So damo gareklamo pero napira namon kaubos man gyapon ang mga produkto ma'am. So daw mahambal namon nga muna wala gid gyapon na mahimo kinahanglan mo gyapon magtugong iben ang mga dagko nga mga may mga sindab ma'am. Gareklamo man sila pero sige gyapon. Sige So gyapon. gadamo ang inyo sini nga customers? Daw amo na sa ma'am. Mambal pag gadamo. Okay, so bambuan kiti syempre no, mabatyagan o kung makita man ini nila kati adlaw ini sila naga-monitor, naga-check bambuan, di kakahubsan sila. Bambuan ti amo na suno kay Sir RJ, madamo ang ila sining customers bambuan. Importante Kaya sige mahimo. ila obra Bombo Carla way nagabot sa port kay way na sila inugtughong dira may ara pag nga mabilin. Yes, bambuan na mention kay na ni Sir nga may mabilin gid ini sila kung wala sila diesel, wala sila silver, may platinum ini sila nga mabilin. May isa gid sa gatong nga mabilin diri bambuan. Okay, sige. Anyway, salamat kay Sir Dira Bombo Carla. Sir, thank you again. That's si Sir RJ Bambuan. No? So, amoy ni ang ila sini nga assessment diri Bambuan no? Kag ang presyohanay sang gatong subong adlaw Bambuan. Bombo Carla, before Yes. ikaw mag-extra, especially sa mga bago lang nakatune in sa aton, nakatanaw sa aton subong sa Facebook,
Yes. ipakita taliwat ang presyo, Bombo Carla, kay effective 12 midnight ni baylo yung presyong Caltex Bombo Carla. Yes, Bomboan. So, amo nino ang presyohan na isang presyo, Bomboan. So, medyo aton nga blurred na, Bomboan. Ang aton sini, okay. So, ara na, Bomboan, no, amo ina ang presyo sa gasolina. Ako ng gatong sa subong adlaw, Bomboan. No. So, mayara sa 71 pesos sa diesel and 28 centavos. And then 69 pesos and 85 centavos kag 70 pesos and 60 centavos ang platinum o kun ang gasolina, Bomboan. Duha naman kawasay ang silver to pila na lang gid niya kasi nintimos kag magwasay man, Bombo Carla. Yes, amo gigani, Bomboan, 15 centavos no ang ang kulang na lang nga mag 70 pesos ang silver, Bomboy. Ti puro naman tani wasay, Bomboan, no? Ang presyo sa gasolina, Bomboan. Okay, sige. Anyway, salamat gid, Bombo Carla. Bomboan na mo yung nag-report gikan sa patrol ni si Bumbo Carla may defense para sa pambasang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo. Salamat gid sa kay Bombo Carla May Defensor live subong sa gasoline station diri sa may Dalan Lacson. Grabe no. Mahambal ka naman yang ay nano na naning pagkahimtang aton. Ito yung mga kauturan ta nakahingagaw na kamo patugong kapon. Hambal ko na gani mayo na lang yung may mga ihingagaw ipatughong no. Ti sana all. Pero atong wala, especially no mga utod naton yang mga drivers, no nga syempre ang kita nila let's say kahapon, damo mula na ila patugong for today naman na nila nga biyahe. And then karon mapatughong man na sila sa gihapon liwat. Iti kumbaga kung anong kita nila kulang-kulang pagani, no? Tapos patughong mo, tapos para makabiyahe ka subong, patughong mo subong kung diesel, ti imagine habla 8 pesos, dako na nakaayo, di ba? Sa mga kabombo naton, imagine ang diesel, again, 71 pesos and 28 centavos. 8.65. We are only talking here of sang presyo, sang Caltex. No? Mayara man ang Shell, mayara man ang Petron, kag iba ni nga mga gasoline stations. Mayara iba niya nga masubra pagid na, di mo kay hambal ko na gani kay na, depende sa gasoline station. Mayara yung gasoline station nga wala niya patawad gid sa iya nga presyo. Ang iban nga mga kalabanan ng mga gasoline stations tag 70 plus lang. Tag 80 na gid yang iya mo hindi maagwanta, no? That's why iba nga kauturan ta. Hindi nalang ta na patughong da kay mahal-mahal gid siya. Paano mo na maagwantahan man? 69 pesos and 85 centavos ang litro sang gasolina, sang silver. 3 pesos and 40 centavos ginsaka. And ang platinum, 70 pesos and 60 centavos. Perte, no? Anong mahambal ta naman siniman? Good morning, Bomboan. Bisan magmahal pa na ang gasolina, damo man ang gihapon magbakal, hindi ka dalaga ng salakyan kung wala tugong. Amugid, Sir Eric. No, amo lang hambal ni Sir. Na, mas mahal gasolina. Tiga reklamo sa doon nga damo, nagiging amon binta. Kay manti, bulk ang ipatughong. Grabe. Daog na lang gid ning gasoline station mag-amos ni. Daog na lang gid mga oil firms mag-amos ni. Pagpus nga ya mga balang world market nga taas naman ang ato niya nga presyo subong. Pagpus nga sa world market dugay taas naman gyapon ang ato. That's why I wonder, iba naton nga mga kauturan ay nano niya man dasig lang ang travelay isang gatong. Ang dulungan na isang gatong diri sa Pilipinas nga ang gasaka gilayon. No, ma-wonder ka no. That's why hindi man makakaswaminsaron mo. May mga oil companies, ng mga oil companies, no, kisa do ka ilinit, manambal ka na, nagapamintaha ka mo ni sa sitwasyon ni subong ho. Sang nagligad nga si Mana, patilawon nyo lang ang tawo sang rollback, why pa gani why pa makabawi, kay man tituod nag-rollback ka mo, pero ang oil price ay kalin pa niya sang manugtapos ang 2021, ginaisip tani mo sa mga kabombo ta. Diri sa aton nga sa mga programa naton diri sa Bombo. Ginaisip ta na ti dumduman naton nagsugod kita hambal kay isang 2021 mga tunga-tunga do nalipay makita especially during the pandemic time kay mga gasoline stations ano bu man ang presyo mo. Ti ginambal nila because man sa presyo sa world market.
Ti subong because ang ilinaway man isang kisa do ka namin man pukpuk ko ng Russia kay nano na lang gining inyo yung ginahimo daya sa Ukraine nga bomba si Putin eh. No? Kahuol gid yan, no? Si Vladimir Putin ang presidente. Russian president. O mo niya naghatag huol sa bugos na kalibutan, ho? Ang iya nga pride, ang iya nga pagpumumbato sa Ukraine, di mo gini nakakontribute kung nga nga sinaka nga ang presyo sang gatong sa bugos nga kalibutan. So amugid ni sa aton nga mga kabombo. And here comes subong hambal talaga naging ang isip naton ga isip kita nga ay na naman nga halin pa ni sang manugtapos ang 2021 nagsugod ang 2022 kapila mag oil price hike tag piso sa lapi no gulugagmay pa sus nano nga pagkahimtang pag-abot sa insakto last week of February tapos sa nga Marso dako ang oil price hike. Oil price rollback pero ginbawi niya lang ang ligad pag ito nga semana nga dako nga oil price hike. So ang previous pagid nga mga weeks why na kay subong another oil price hike sa aton nga mga kabombo. Sang pag-rollback 15 pesos dako ang stock nila ti perde man sila. Oh. Ay nano man. Why giniya perdihon Sir Eduardo ning mga gasoline stations sa tuod lang. Ginansya ning ginahimo ni nila ho hindi naman mapatawad why ka man mahimo ang balo nila dikta sa world market. That is why dapat masulod na gidriya ang gobyerno. Kita mo ginahihanting ganing mga gasoline station diri sa aton sa Bacolod na ano man nga pagkahimtang sa do hindi mo man ma-imagine, no? Isa ka gasolinahan, dre, imagine mo ni kadako ang ila sa nga kita. Ang isa ka gasolinahan, dre, sa aton, particular na Bombo Anthony, sa Barangay Alihis, nagdangat sa kapin isa ka milyon ka pesos ang ginkawat nagikan, no? Again, sa isa ka gasolinahan, dre, sa may Barangay Alihis, syudad sa Bacolod, kahapon sang kaagahon. Suno diri sa investigation sa Bacolod City Police Station 7 ni Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe ni ang station commander sang Bacolod Police Station 7, ginatan-aw diri nga ang posibilidad nga inside job ang natabo nga pagpangawat. Tinatabo ni siyang pagpangawat nga ni pasado 12 midnight alas 12 sang kaagahon. Kung sa diin ang mga pump boy nga didto na nagatener sa gasoline station ang nagwa agod magpanyapon. 12 midnight, kid. Sa pagbalik sa mga trabahante, bukas na ang puwertahan sang opisina kung sa din yara ang vault nga ginasudlan sang kita sang gasolinahan. Tinatukiban man sang nga ginrungkab ang vault kag gintaban or ginkawat ang kita sang gasolinahan sa sulod sang 3 kadlaw. Nga imagine kapin 1 million pesos. Siyempre, gintalawagan nilang ila operation manager, agod nga ipahibalo ang insidente, kag machikyar ang CCTV footage. Santo, diri iya mga kabinan, sa ato ni mga kauturan, kay sa ato ni mga kabombo, santo sa CCTV footage nga na-recover sa wala na ginhingadlan nga gasolinahan, gintago pa ni nila anay subong, kung ano ni nga gasoline station, no? Nga 4 ka mga persona ang nagsulod sa opisina kag nagpangawat. Kung sa rin isa diri ang ila nga nakilala nga trabahante man sa iban nga branch sang kumpanya. Suno diri kay sa kapulisan sa investigation nga ginapreparar na nila ang mga dokumento agod nga makafile sila sang kaso batok sa ring persona nga nakilalaan. Tinagpatigayo naman sang hot pursuit operation apang tubtub subong
wala pa maginakitaan ang ginatubod nga mga kawatan, especially ning kilalaan nga suspetsado. Ti sunod rin sa kay Police Captain Elmer Bonilla, kaso nga robbery, ang pagatubangon sini mga suspetsado kag 3 pa sini kakaupod. Ti imagine. Tido ka, damo kita pala mangkutanon, no? Una sa mga personnel. Ano ni nakasanayan yun nga magwa manyapon pasado alas 12 sang kaagahon manyapon na or nakasanayan naman lang ninyo yung magwa kay ti durag kampante kay you've ginahimo nyo ni nangadaan, diba si Amos na, no? Pero ti earlier may interview kita sa isa sa gasoline sa isa sa pump boy or cashier man diri sa aton sa dalan Mandalagan, mayara na sila sang SOP, mayara na sila sang ginasunod nga nga pagsunundan la yang hindi dapat, di ba? Hindi pabayan kag tanan gid ja kamo ay nanuman. Yang lapses na nga nakita na naton dira. Iti ginahambal diri ti paano man kay kun 4 ka mga tawo ning nagsululod nga ni hindi man niya pwede yang paano nila mahibaluan nga may kwarta na nga daan dira. Di bla? Ti ang isa diri nga may isa sila ka nagkawat nga sa iban nga branch. Pero ang iban nga branch, why man nga, pero kung tanawon ta lang sa aton lang diri ang possibility bala. It could be nga pwede nga may contact siya sa sina nga branch nga baloy ari na malakat na kami tanan. No, that's why nga ginatanaw diri ganiti inside job. Ari na malarga na ti lakat kami tanan sudlan nyo na ni. Oh. No, kay kabahol man niya nga paano man maibaluan sa mga suspetsado nga unibes may kwarta dira. Nga muna kadako nga kwarta gali. Kag tapos kung by chance lang paano mo maibaluan nga ti laglalarga na ning tanan nga why na tawo dira sa gasoline station. Kung lapses ara gid imagine. Kadiri ka gid makambal no so sa pagkadako dako gid sang kita sang gasoline station. Sa 3 days nila yang bintahanay. Tapos, ara lang sa volt ang kwarta, no? Grabe. So, isa sa mga damo kita taman gani, no? Sa aton yung mga kauturan kay sa aton iyang mga kabombo. Ang aton iyang ang mga gasoline station siya nagaka-out of stock mo. Kita mo kay na earlier na interview naton why na sila yasang diesel. Why naman sila why na sila rather sang silver? Kaya ang silver daw mo ni kinabanan ginatugong, platinum na lang gid siya. Ti may diesel man sila, no? So, kay ti, kinanglan gid ya, whether mamahal siya or mabarato siya, kay ti, kinanglan mo sa imo transportasyon ang salakyan, it could be ginabiyahe mo na siya, or pribado na siya, so matughong kagid. Amo na siya. So, dapat, maimbestigaran gini maayo, no? Sang Bacolod Police Station 7, hindi man pwede yung tolerar mo lang nangawat lang to siya. Tapos yati, nakilalaan naman gani, na-identify naman gani kung sino tong isa sa mga kawatan nga ato. Kaysa sini nga kalibutan, hindi man niya pwede yung tungod ba si feeling mo ginagutom or something pigado gid. Mangawat ka na lang niya imo, hindi man na iya pwede. No? Kinanglan niya sa kalibutan, yan mga buhi man taya patas. Kung ginagutom ka, at kadamo sa mga pamaagi, mabudlay man tuod, pero ti kadamo sa mga pamaagi, agud mabuhi kay, di lang yan mangawat ka lang imo iya. Ibaga hambal nga grabe, tiba ginsubong ang mga gas stations. Pwerte no? Amo na kadakong ilang bintahanay, kagapatita. Nga hindi lang niya siguro ding ang ginatanaw bla kung ang gulo lang tanawon mo kung i-analyze mong sitwasyon. Ang apat nga ni kiti maski isa to do familiar siya sa isa na ka-branch na pero ti paano niya man to ni may bayloan kun why na nila nga dan ginatiid-tiid kag why na sila informant na sulod nga o ari na strike na wala na kami di tanan gid ka mo naglalakat nga alas 12 12 midnight tapos ang balon man yapon di blang panyapon naton gakatabo na siya no oras ha magsugod ta panyapon ha alas 7 alas 8 alas 9 siguro
maximum na sa 10 p.m. pero kung mag 12 midnight, imo pa nyapon do ka. Hindi na iya guro pa nyapon niya. Basig pwede man nga nagjamming-jamming kamudra ko nano nga pagkahimtang kag do nasanay naman lang amo nang ginahimo or may ara man nga may ara dra nagpakana nga do ginhungod kag do ginhambal nga lakat ato amo ni iban way hinalungong gali kay ginarunggab na to ang inyong gasolinahan, ang inyong gas station. Ano abi sa inyo? Ano na to natabo sa ginapush nga electronic jeep ba yun? Oh, duway man may natabo, Sir JB. Ano to abi natabo, duway git. May gini kakita kahap sang sang Domingo na interview sa Good Morning Philippines. Isa ka professor sa isa ka university diri sa aton sa siyudad sa Bacolod. Tubig ginhimo niya. Why niya ginatughong sa ginatugungan na mismo pero mangin fuel efficient bala. May himo siya nga pamaagi nga makasave ka sa gatong. So let's say Abi may 500 pesos siya. So more or less sa 500 pesos makasave siguro 200 pesos or 300 pesos o 200 pesos. No? Kay ginimbento niya man na inspired man sa mga iban man iya nga mga nag-invento sini. No? Amo nang mga kauturan naton naga-explore na lang gid bala sang mga bagay no nga pwede naton iyang mahimo para lang nga makasave kita sa gatong, no? Sa gasolina. Siyempre, iba niyang bati, dapat suportahan na sa gobyerno. Kahit kumayo naman lang, paano mo niya karon kay base damo magkalalugi. Da! Dira mo na kihapon nakita. Nga, supposedly, sa subong nga tiyempo, diri na ni masulod diyang gobyerno naton. Ngayon na blang helpless ng tao nga ti. Ang tao yati, di ba niya kahimo mahambal nga, kakson ta ng excise tax Hindi niya kakumpas, gobyerno ginayang makumpas. Sa subong ang sitwasyon naton, hindi kaya kapakot, gidya kung mataas, kung manubo ang presyo sang gatong. Because again, we are dependent sa pusnga sang world market. Kadasig man kita nga daan magkabatsyag sang pusnga sang world market. Dito yes babaw, mabal nga sa tasaka. Kami pagkatugay saka na dayon ay nano ni nga, way kita nabilin nga stocks diyaw. Or dasig lang travelize ang stocks na nagtaas ng presyo sang gatong. No? Ay, guys, maugtas ka gid. Ano yung muon sang gobyerno, di ba? Damo na ginasuggest nga, for the meantime, kaksun taanay ang excise tax ta. Mintras nga wala pa nag-establish ang aton sitwasyon, ibalik ta lang na ugaling. Kung ang all the regulation law, maariglar naman, kag ma-amend naman. Why gid? Ang iya nga solusyon sa ato niya nga gobyerno niya, mahatag 500 pesos nga ayuda. Okay man ang ayuda, pero kalayo-layo nga tama nga hampol sa bukol. Ano na gid ang solusyon? Tinga hindi tanahaw kay serbisyo manibalang aton. Kay anyway, ang tax na nga na, damo pa man takuhaan tax dalagson tablang mga delinquent nga mga taxpayers damo pa daway gabalayad. BIR? No, utro man nga nga hensya sang gobyerno ni nga. Pwera lang sa mga maayo dira. Pero mga akusasyon ni bala nga, imbes nga mo ni bayaran ta nga buwis, ginaariglar na lang. No? So, ara na gid na taning solusyon nga hindi ta na paghimuon. Okay, ang mga tao, di ba, magkolekta ta buwis, especially sa fuel, damo man ta ginakuhaan buwis, hindi man sa fuel. Magkolekta ta da buwis, kay para ibalik ta sa tao, hindi ang tutuod nga mahatag mo direkta nga serbisyo subong sa tao at hindi ta na magkolekta buwis sa fuel. Kay para nga diretsyo mabatsagan sang tao mo man no? Nga aman niya. Libog man ulo mo sa mga lot nga lot ka lang dulain pag diyan aton solusyon nga ara na gid na nagatamwa na lang gid sa aton ng solusyon subong supposedly sa aton problema. Volt conspiracy theory inside job. Trading of fuel in Singapore is volatile when Russian demand to pay its fuel in ruble instead of US dollar. Sir Ben, mo gani Volt conspiracy theory. Tiyan mo na gina-entertainar sang mga kapolisan tang inside job. Kaya ambal ko na gani, paano man na mabalaan? Subong nga damo da kwarta sulod kun
nga may 1,000,000 da kun way may nagtimbre, no? Nga mambal nga mga tao lang to sagwa. Ito yung isa to nakilalaan sa pihak nga branch, paano man to siya bikabalo, be? Kung way sa may nagtimbre sa iya, kag makon mo manyapon ka mo ihasang 12:00, sang tungang gabi, manyapon pa, no? Grabe. So, kisa doon, mo na maintindihan, ining nagkatabo nga ni sa aton sa kalibutan. Amo naman yung sitwasyon taas naman aton presyo sang gatong, sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo, hindi naman takabalo, what will happen next? Next week, next Tuesday. Balaan taman kun, di pa nga muyuan ta naman yung mag oil price rollback no? Ay, sige. Di amo pa na ganing hambal naton sa aton yung mga kabombo. Again, sa gihapon, no? We would know naman kung by next week, ano naman ang himuon ko na intervention diri sa aton iya nga gobyerno, no? Nga isa, sa subong nga sitwasyon makapanumdum ka ha. Eleksyon naman Sa lapit naman ang May 9, 2022 elections, di makapanumdum gid kita, no? Kung sino ang, ano ba lang nagabad kita nga, sino ang nagapanumdum sa interes man sa mga katawhan, kay sa subong nga tiyempo, amo na ni Tani, mabatsagan mo bala if indeed nagabatsyag man niya ang gobyerno para sa aton, no? Amo na Tani, bomboan ang worst scam marasyon sang gatong muman no paano pa ni makarasyon ni sang gatong ni Sir Felix mag-amo na bomboan mabike na lang kita siniya amugid Sir Jason na mabike taya iba na to mga kauturan kambal mabike na lang ta or malakat na lang ta. Pasalamat man gani kita maski amuning huol man sa mga drivers pero why man sila pasaka man sang plete. In fairness sa mauto naton yung mga drivers may ginabaton pa man silang mga assistance. Ang syudad sang Bacolod sang tinalikdan sang antes ang Friday sang banning sang campaign period nag-release man tag 2,000 pesos galing ahit. Hindi man tanan nga mga drivers nakabaton pretty okay na lang to especially sa mga nakabaton man. Tapos ining 6,500 pesos nga ayuda halin sa national government amo man inaugtasan ta kay hindi man direkta makalabuot sa mga drivers mamalabuot sa mga operators unano lang to ay duway man na serve ang purpose ya sa Pantawid Pasada program no wala man na serve ang iya nga purpose bla kay iba nato yung mauton yung mga drivers why man nakabenepisyo di makaluluoy gid. Pamangkuton mo si dumduman ko naman si Director Richard Esmenia. Kulugtasan man nga daan sang LTFRB Director nga ni nga susamakon mo sang kasagsagan sang problema ni nga ginapatawag siya diri sa Bacolod way siya nag-abot. Ang ginpaatubang niya nga mga taga LTFRB neblang hambal nila nano to gabit-bit pa to mga bibiron to. In the sense, no, nataway man sila may dala nga solusyon. Amo man nagyapon ang hambalon, okay, malang naiyakon pag abot mo diri man bala ati, okay. Amo ning data. Tatiway man maski ano nga data da. That's why nga dito ka mga kabataan, nga daw nagdubag o iba naman ito pag ulang to mga lutas. So di niya ang direktor nyo, how kay siya ni makasabat direkta kay sila yaway man gyapon. Iyambal man na gyapon nila sa ila direktor, tiwayas na subong. Ano tong sabat nyo to sa demand sa mga drivers nga titani ang listahan na ini sa Pantawid Pasada program ni kay why kami na direkta nga kabaton nga kami na lang gidya ang mga drivers di why pa kami kabaton why man gyapon si Director Osmeña may batasan niya nga daan do tamawo bla nablang nagadula-dula siya bala no sa Iloilo to abita do kita lang kita gauluugtas diri. Sa Iloilo to tawgan mo na siya waay man gani gasabat. Sa aton diri makasabat siya ka once dugay-dugay do hindi mo naman siya malabot tamaan gid sa iya kasako. Pero ipatawag na siya bla sa dako nga bus company bla.
Kay na notice gid na ara na siya dayon. Dili sa ginakusaran ni siya sa mga drivers. Mga drivers to nga nagtililipon to sang tinalikdan nga semana. Ginakusaran sa mga drivers na ikaw ya Direktor Rosminyaya kung patawag ka ni gani sang dako nga bus company tapos dalon ka sa hotel do dasig ka pa sa. Perte ti say muk dasig maatubang ka. Pero kung kami ni nga mga drivers magpatawag sa imo kag ang venue naton ara kita sa mainit nga lugar, wala kagapakita limpaduan mo, padalaan mo lang kami ni sa bagong lutas ng mga bataan ni halin sa LTFRB Region 6, di mabasol mo na balang mga drivers kung mag-inugtas man sila. Ang ila flight, ang ila kausa, ang ila ginapalabuot, hindi man gyapon. Why man niya gyapon? No? Because may mga amo kita sining ahensya sang gobyerno, plus pa mga direktor nga kaangay sini. Nga kung tutuod ginaimo yung nga serbisyo, pakita ka man, pabatsyag ka man, di wala gid. No? Di tanawon, tamo pa nang ginahulat naton kung sa ikaapat nga tranche sang Pantawid Pasada Pilipino Program o Pantawid Pasada Program sang gobyerno, sa ikaapat, kaya tatlo ni do. Why gid ni kalabanan naglabot sa mga drivers ting 6,500 pila ni iban sobra pa. Kung sa ikaapat, makalabot gid ni sa ila. Kay para giniya sa mga utod naton yung mga drivers, galing ti hindi amo. Ti kung sala dang sistema kay hindi mo mabasol kay may prangkisa lang ang dapat rilisan mo. Ti himo tas ang pamaagi. Ima palabot ni sa national government nga ay hindi gali amo. No, mga drivers nagli hindi man to katilaw to sang para sa ila nga ayuda. Operator man yang iban makatilaw ti operator ya, then so operator sila kay kabakal gini sila slakyan, pabiyahe ni sa mga drivers. No? So, amo nang subo, amo nang realidad sang sitwasyon. Ay, grabe. Basta gani Martes, do ka heavy, gid sa aton diskusyon, no? Nabalang do maugtas, kaya do ka aga pa sang banwa, no? Okay. Sige. Okay, Sir Bena. No? Sige, ma-pause kita iya mga kabinet for a while. No, pagbalik sa aton iya nga palatuntunan, dugang pa nga mga tupiko aton iya nga diskusyonan diri sa aton iya nga pangalagad sa Bombo Reports First Edition. Sige, dahil lang gid ha, standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Okay, sige. Pabalik na sa ato niyang aparatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Kag padayon ninyo nga kaupod subong yang aga Bombo Ansindol Sorilia sa mga kauturan naton dira nga ti dapat aga pa ni magmalataga pa magbudugta. Bugtaw na bango na. Kadasig lang sang aton iyang mga inoras, no? 22 minutos na nakaligad sa oras nga alas 5 sa aga. No? Sa aton yung mga kauturan kaga, sa aton man nga mga kabombo. Sige, sige. Balikan nato ng patrol. No? Sa dugang pang mga balita, madulong sa aton subong yung aga si Bombo Carla May Defensor. Kamustahon naton again, no? Ang dugang naton yung sitwasyon diri sa palibot sa siyudad sa Bacolod. Dugang pa nga mga balita, madulong sa aton sa patrol sa subong yung aga ni Bombo Carla. No? Chikero naton, ha? Sa mga utod naton subong ti iba nagaulo exercise ni somehow ate duway naman gidya sang duro gidya gamo mga restrictions kag kunano, no? Pasalamatan tanang gani ang mga pagtipon-tipon tangani, especially kay nagasugod ng campaign period, no? Duway man gidya gadamo ang aton nga kaso, pero to those nga wala pa abi mo makababakuna kay ti jutay naman lang ang wala makapabakuna diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. So kabay pa, no, mapavaccine na kita or ibandra, makapabooster naman kita para safe kita. Kaya nakitaan taman no, subong yan doon naglaylo na. Duway na kita ganiga sugilanunan sa mga kaso, kay nubuo na kayo, tag-2, tag-1, kas aga 0. No? So pasalamatan tana. No, nagambot na gid man sa punto nga amo na ning ginahulat naton, Diyos ko, 2 ka tuig ning pandemya nga ining nag-strike sa ato, no? Kadako katama sa nangin epekto sa ning pandemic. Tiyang ginatanaw gani makabalik naman face-to-face classes ang mga kabataan, ano? So, sige, Bombo Anthony, si Bombo Carla May Defensor sa piyak nga linya. Bombo Carla, sa dugang nga report, please go ahead. Yes, Bombo. Also, sa subong, no, kay tungod nga mayara sa nga national ID, sige sa gihapon na nga pagparehistro sa national ID, Bomboan. So, pwede na ini gamiton, Bomboan, no, bisan na diin, bisan pa nga wala sa nga signature, Bomboan, kay tisuno kay Sir Luis Gonzales, Bomboan, Chief Statistics Specialist sa Bomboan. Go ahead, Bombo Carla. Go ahead. Yes, Bomboan. So, Chief Statistics Specialist ng PSA, susunod sa iya, mayari ini sila mga information nga nabaton nga o kung na mga reklamo man nga nabaton nga hindi nila magamit ang ila sini nga mga national IDs nga na-issue, Bomboan. Kamera man nga palapit sa aton nga amo nang ila sini nga concern nga hindi nila magamit ang ila sini nga national ID, Bomboan, bangod nga wala sang signature. So sa subong, Bomboan,
pwede na gid ini nila yan no kag wala na sang reklamo nga nabaton ang PSA at the same time kita man mamboan no nga hindi nila magamit ang ila sini nga national ID bomboan kay tungod nga wala signature sa subong pwede na gid magamit bomboan no for example na makuha ikaw sang kwarta do amo gina usually gid daw bomboan no ang magamitan gid sa aton sini nga mga ID o kung maga-process ikaw sang imo sini nga mga dokumento so pwede na gid magamit kay tungod nga mayara na sang mga may reader na sang QR code bomboan kiti ang ini nga national ID bomboan do QR code na lang ini no imbis nga signature QR code kay ti mayara na sang reading sang aton sini nga mga fingerprints bomboan kag aton sini sa mata bomboan so pwede na gyud magamit bisan diin ang national ID bomboan so bomboan papatian nato ng pahayag kan kay Sir Luis Gonzales. Para sa nagliliga to, hindi ba may katawag sa inyo nga hindi pagbatunon kaya wala signature. So para after distribute na kami sa communication at the same time si President Duterte mismo naka-mention naman sa iyang na naka-press release siya nga dapat batunon ang national ID. So para sa subong daw wala naman sa reklamo nga wala nagabaton. Yes. So okay na gid siya pagagamiton sir. Yes, so okay ang kuan lang sa to kay ang information bala daw medyo wala pa gid nakakakuan ng iban. Ng mga agencies kag iban nga mga private man nga mga establishment. Amo to nag-create sang kuan nag-send reaction nga mo ni way ginabaton. Pero sa subong wala naman mismo ang iba niya mga private agencies nga mga labi na sa aton nga financial financial services. So sila mismo daw sila naman nagambal nga na-disseminate na nila sa ila mga friends. Okay naman siguro. Kay Karabanan, Bombo Carla, abi, may hindi man Karabanan, pero gaamat-amat na abot ang national ID, di ba? Yung ID naton, although iban, man kabaton, no? Pero iban, ara na. Yes, sa babaan na delayed no ang iban pagin nga mga IDs bisan ako kay babaan wala pa ako nga national ID babaan no. Ay tungod nga per batch. Although Bombo Carla gambal ka pa. Although last year pa kita nag-apply. Yes. No, pero wala pa sa gyapon. Good morning, April kami nag-apply 2021, wala pa nag-abot ng sakto na, ma'am. No, may ara iban nga way pagin man kaabot. Basta maabot lang na ya sa address nyo nga kundiin na ang address nyo abi. It's either sa work nyo or dira gid mismo sa kundiin ka mga lugar, Bombo Carla. Yes, sakto ginaabamboan no kag ang isa sa mga rason na bamboan nga wala pa gid ang nag-abot diri ang national ID kay didto pa iniya ginaread o kon ginahimo sa Manila bamboan kung may nagka-problema sa batch B bamboan nga naupdan mo ini ginapabalik bamboan kay gina-manual check ini o kon na manual ini nila nga checking gina-check bamboan para at least no, nga sigurado gid kag lain nga lain gid na dapat nga persona babaan kung imo lang gid babaan kay may reading dira iya sa mga fingerprints kag sa imo sini nga mata babaan. Oo, that's why no kay damo nga dando gapla human mga pangalan, mga sina. So damo na naga-chat, naga-message sa aton Bombo Carla, Bomboan, good day mo 1 year na, sakto na. No sir, ma'am, kung sino man ang kay amo ning concern nila subong reklamo na no tong amon nga national ID ti ano drang dugang nga clarification ni Sir Luis Gonzales sa Bombo Carla sa amo sini? Yes, sa Bombo anti kagahapon na may interview man nato no si Sir Luis Gonzales. So lato na lang gid nato na Bombo kay may mga kung wala pa gid ang ID kagang for example dungan ka mo bibomboan may ara ang isaya nakakuha na ikaw wala pa. Yes, gina-process pa ina Bombo kay by paper batch ang ila sini nga pag-process ang national ID kag kung ang isa ka batch nga may nagka-problema ginabalik ini kag gina-manual check Bomboan kay ti amo na sa nahambal mo man kagina nga may ara magkapareha nga mga pangalan, address, do mo na bala Bomboan do parehas kitanan so amo pa nang gina-verify gid nila nga dapat imo gid dapat ID Bomboan. That's why amo ining rason nga kung nga na delay kag isa pa Bomboan nag-agi man kita sa lockdown Bomboan ang area sang Manila nag-agi man sa lockdown so amo pa nang isa sa rason kung nga gaamat-amat lang pag-release ang national ID Bomboan. Kag to those nga wala pa nakapa-national ID amat-amat na kay luligwa naman subong Bombo Carla no sa mga mall sige man gyapon. Yes, akto ginaabamboan no may ara kita diri sa mga malls diri sa syudad sa Bacolod ay hindi laba ang pila abamboan kag madasig lang ang pag-process
Ano nga dahil national ID, pero di ka stricto, hindi ka nga pwede ka mga pangaritos, dapat ang imo nga itsura, ang guya mo, yung Bombo Carla, dapat focus-focus, gid, ang mga mata Yes. mo, ginareading, pero di nakastricto. So, ikaw na ikaw, gid niya, Yes. hindi niya mahambal niya nga may kapareho ka pa, ikaw nga ikaw, gid niya, Yes. Bombo Carla. Tapos, mayo man na subong nga na klaro, especially sa mga, di ba, kung may mga claim ka bala, di gid Yes. ba pangitaan tsakto na perma. Ti mayo man na klaro na ni nga magamit na gid kay national ID na gid ni gani. Yes. Bombo Yes, sa Carla. Bomboan. Amo na Bomboan nga pag himo sinisang national ID, QR code gid ang ila Oo. sini nga gibutang, wala gid required ang perma bangod nga sa technology man bala sa subong Bomboan. Nagaupod man kita sa technology Mo gid Bomboan, din. no? Oo. Ang trend na nga daan subong ya, computerized QR coded Yes. na gid ang tanan, no? Anyway, sige. Before ka mag-extra, Bombo Carla, kamusta aton palibot subong? Okay aton tiyempo, no? I mean, Yes. sa subong do ka sanag na ang 5:30, Bombo Carla, kasanag na sang background mo, do ka nami isang kalangitan, nga daway chance mag-ulan eh. Amo gid kani Bomboan, no? Kanami sa akon sini nga background kanami subong Do sa ka fresh na kalangitan. fresh. Yes, katawhay gid Bomboan, no? Sa aton sinisubong nga kalangitan na Bomboan. So wala kita may mabatyagan nga pagpanaliti sa subong nga mga tinion Bomboan. Okay. Expect ron nato ng tagiti naman sang init karon sa Aha. ugto Bomboan. Sige, salamat kid Bombo Carla. Bomboan na may nag-report gikan sa patrol ini si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Salamat gid sa kay Bombo Carla May Defensor sa unang hugnat sa mga balita gindulon sa aton subong yang aga sa dugang mga balita gindulon sa aton subong yang mga aga. Yari na aton mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning. Maayong aga sa liwat Bomboan. Sa liwat mayong aga man sa imo Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa mga balita namon diha sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Na naman niya nga pagkahimtang Bombo Lindsay, kundi subong yang ginatutukat naman mga gasoline stations kay manti taas naman presyo subong sang gatong, no? Speaking sini, kahapon sang kaagahon, nagdangat sa kapin 1 milyon ka pesos ang ginkawat nagikan sa isa ka gasolinahan riya sa amon sa may barangay Alihis, syudad sang Bacolod. Sunog gani diri sa investigasyon ni Police Captain Elmer Bunilla, ang station commander sa Police Station 7, ginatanaw diri sang ang posibilidad nga ti inside job gid ang natabo nga pagpangawat kay natabo ni siya pasado las 12 sang kaagahon. Kung sa diin ang mga pump boy nga dito nagatiner sa gasolinahan nagwa kay manyapon sila kuno ti pagwa nila ti amo na to galigin ransak ang sa vault ginabutang ang kwarta mo ti amo na tong ginbuksan ti nagtawag sila sa operations manager tapos gintanaw sa CCTV dito nakitaan nga ang isa nakilalaan nga empleyado man sa pihak nga branch sa lain niya nga branch. Amo pa ning ginatanaw kung luwas sina iya Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas kung may nakatimbre pagid nga taga dira bala mismo sa gasoline station kay paano ya mahibaluan niya nga may kapin 1 milyon pesos sila dira iya nga benta. Damo sa benta subong sa gasoline station nga daan, no? Kag subong man paano may baluan tapos nalakat sila yatanan gid sila 12 midnight so amo na bala so amo pa nang ginapadalman kag ginaimbestigaran subong kaysa subong Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Speaking sang gasolina ti syempre mayari na kami diri nga mga gasoline stations nga nagbag-o na ang ilang nga presyo, no? 12 midnight kay mayara mabag-o ang presyo 12 midnight kay inaabis ang kaagahon and then alas 6 sa aga subong. So, ang isa diri ang Caltex nga gasoline station amo gining isa sa pinaka-early nga mag-change basta Tuesday. So, nag-take effect ang presyo na subong sa amon diri sang diesel 71 pesos and 28 centavos, 8 pesos and 65 pesos ang 65 centavos, 8 pesos and 65 centavos ang ginsaka sina no sa diesel. And then, ang silver, 69 pesos and 85 centavos. Kag ang platinum, 70 pesos and 60 centavos. So, syempre, taas naman ang presyo sang diesel kung tanawon mo kumpara riya sa gasolina o kung sa silver. Kag sa dugang panamon diri nga balita, no, ginpahayag sang election officer manamon riya sa may syudad sa Bacolod nga ang
natabo ni bala sa opening salvo sang duha ka mga dalagko nga mga grupo diri sa amon sa may syudad sa Bacolod, ang Grupo Progreso, no, amo ning Grupo Pulahan kag ang Team Asenso, amo ni man ang Grupo Putian. Di syempre duha ni sila nakabayular man suno sa election officer sang protocol supposedly sa ginapatigayon nga rally kay hambal ganin ni Attorney Revo Sorbito halin pa man ni sa mga nagapatigayon sang grand rally mga national candidates diri sa amon sa may Bacolod, may mga violasyon nga daan ting ila ginahimo sila ya sa COMELEC naga-obserbar tapos ang ilang observation ang gina-report ni nila sa province, ang province i-report sa region, ang region amo naman ni ang ma-report dito sa national COMELEC office. Kag sa dugang panamon diri nga balita ating amon diri nga gobernador sa probinsya sa Negros Occidental, sa Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson na banyati kabay pang ang insurgency hindi gidya bala magluntad, especially kay election subong nagsugod ng local campaign period. Kag diri sa amon sa probinsya ginapangamuyuan ni sa amon nga gobernador nga mangin malinong lang kag matawhay ining pagpatigayon man sang local elections. Kay man mayara nga daan nga 18 man ka mga lugar diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ginakabig blang nga mga election watch list bala, mga hotspot medyo mainit gid sa tion iya sang eleksyon. Amo ni so far mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Welcome and good morning Bombo Radio Western Visayas sa mga balita manamon diri sa Rojas City kag probinsya sang Capiz. Tinaghingalit man ang amon diri nga mga motorista kagabi malawig-lawig man ang pila before pa man magsaka ang presyo sang petrolyo subong adlaw sang Martes, no? Ati ginahingalitan gikuno nila kay ti alawat pa na ang 8 ka piso nga dugang bala sa presyo sang diesel at masobra 3 pesos sa gasolina kag ti kapina 9, no? Sa kabahin sang kerosene ay sila nila sa way man ta mahimo kundi magpatugong man sa gyapon kay man may mga salakyan bala, no? Ang diri ang nagatawag diri ang kinanglan gid nga matugungan samtang nagpahayag diri sang iya nga sentimiento ang taga-DNR nga ti damo gid man kuno sang reklamo sa ila nga madamo sang ginabutang nga mga campaign materials o kon campaign posters sa mga kahoy kag temo na magpatigayuno nila sang operation sang Commission on Election sa pihak nga bahin nagahulat pa diri ang amon diri nga city vet kay man damo sang mga nagapabakuna kung tani bala sang ila sa nga mga ido para sa anti-rabies pero tiway pa makabot ang bakuna nga ginbakal sa amon sa nga syudad nga pagagamiton para sa luyag nga mapabakunahan ang ila siri nga mga ido, partikular ang diri sa Roa City nga daano. Subong pala nga tuig Enero kag Pebrero, may duha na kami diri ka record nga napatay bangod man ginapatihan napatay bangod sa rabies. Samtang nagpaathag nagsabat ining si Emil Miraflores ining ginareklamo bala to sang pamilya Tison matapos nga ginguba ang ila sini nga balay amo ning iya nga panugiron nagligad nga adlaw kay bangod nag-leader ining si Catalina Tison sa partido balay ning Pulahan. Di kahapon mayuma kay ara nagakadto gidto sa area si Emil Miraflores nga siya ni nagapanigyasan duta nga ginatindugan sang balay sang pamilya Tison. Di ginako ginman niya nga siya to ang nagpaguba sang balay sining pamilya Tison pero ang iya diri nga pahayag nga hindi iya bangod kay nag-upod o kung nagserbe nga leader sa Pulahan ining si Catalina. Ginpagubay ato ya, ginpadalhan niya to tawo kay bangod nga naimpito na siya o kung napikon ini bangod man sa nga paggarit-garit kuno sa iya sinini Catalina nga siyang nagapanag-iya sang duta nga ginatindugan sang ilang nga balay dayon ginagarit-garit siya. Amo to nga pinadalhan niya to tawo kag pinaguba to ang balay kag wala siya kuno labot ya. Bisan mag-leader pa na sa Pulahan ang ining si Catalina to
Nagano man siya, ginako niya man nga sala ato kag ginpadalhan sang tawo para nga kaiuhon liwat ang balay sining duha ka tigulang kay man kalulukoy yung sitwasyon to sang duha ka tigulang mo 85 84 anyos kag 89 anyos na to ginkatuan to gani kagahapon sang amo nga gobernador sang probinsya para mabuligan kag ginahimuan man paagi nga mapaistar diri sa barangay Bilibili ang ining tigulang kay man nagahambag man kagapon ining si Miraflores nga gamito na nila ang duta nga ginatindugan sang balay sining pamilya Tison. Amo na so far mga balita namo dire balik dira sa imo Bombo Lindsay. Namogig na salamat Bombo Ron, Bombo Radio Rojas sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome kag good morning Bombo Radio Western Visayas Bombo Lindsay ang mga nagapauna manamon diri nga mga balita sa Kalibo no kag bilog nga probinsya sa Aklan may ari man ding nga ginkulong sa amon nga may Kalibo PNP ang isa ka lalaki no ang nakilala to bali ang iya ginhatag nga pangalan sa aton nga otoridad siya kuno si certain Jerry Aban no Jerry Aban kag taga Canlaon City, Negros Occidental. No ini saging kulong kagapon sang hapon ni matapos nga may ara nga isa ka sabungero nga nagreklamo no against sa iya kay kahapon sa hapon samtang didto ang complainant sa Cockpit Arena diri sa may barangay Tigayon, Banwasang Kalibo. Siyempre may ara guro nga ongoing bulang no ti share niya to nga daw nagahulag ang iya nga bulsa no tapos daw may nagakuot gid to gimbalik sa likod ti nakita niya ini nga ginasugid nga si Jerry Aban nga moto daw ginakuot gid ang iya nga kahita madali-dali lang gid ang makuha sa iya nga bulsa no ti moto ginpugnan niya kag siling sang ini nga suspect man kay ginpamangkot siya along ginobra mo ti sabat niya siling niya kagapon ginalalayan ko lang kay hita mo kay basi mahulog bala kay damo sulod kay damol to pila ka libo to estimated sa aton nga pulis kay man siyempre nagataya mo sa bulang tuman kadako ang sulod unod sang amoto nga kahita tigin bitbit sa otoridad ang ina nga si Jerry Aban kag subong ara da samon nga lakapsel sa ngamon nga Kalibo PNP kag nakadepende pa sa complainant kung anong gid ba nang iya nga plastada kung pasaka no sang panumbungon kontra sa ini nga nasambitan nga suspect. Basi may nakakilala da sa may area sang Negros kay man siling niya sa pamangkot sa aton nga otoridad nga diri siya samon sa Aklan kay siling niya nag-away kuno siya no I mean sila sang iyang misis ti nagdesider siya nga magkadto diri sa Aklan kag moto na kadto nang sa Bulangan kag munang na dayon nga natabo no. So subject sa for swabbing kag depende pagid sa dugang mangin step no sa amon nga may Kalibo PNP. Kag sa amon pagid dugang diri nga mga balita no diri sa amon ang kuan bala ang may kantanan sa anibersaryo man sa aton nga taga CPP-NPA no or Communist Party of the Philippines New People's Army ti siling kagapon to ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis sa nga Police Regional Office 6 no nga ini nagid nila kinanglan pa nga magpataas ang alert level para lamang sa ini nga NPA anniversary no bangod pirmi man sila nga naka-alerto no kontra sa communist terrorist group kag mahasta sa karon wa pagid sang may nagakwan bala no may nakuan sila ispatan nga may mga dapat gid ikabalaka aton nga mga pumuloy kundi kontrolado man nila kag if in case nga may ara nga manabo nga kun ano gid man nga connected no silang anibersaryo sang CPP-NPA ti hauman no ang sabahin sang PNP upod ang AFP or Armed Forces of the Philippines kag especially hindi lang gid ina ang ilang natutukan kundi ang palabuton ana no nga May 9 national local election no kay man may ari di sa aton sa Western Visayas especially diri sa amon sa probinsya sa Aklan may ding isa ka banwa nga daw under kanila no still monitoring kay man may ginasugid ara nga presence sang ina nga mga terorista nga grupo. Ginengganyo ni Police Lieutenant Colonel Solis ang mga naluyag no nga magabalik sa sabak sang gobyerno
way problema makigangot lang sila sa mga pinakamalapit nga police station, headquarters ng AFP o kung sa mga natungdan nga lokal nga gobyerno nga pwede nila kadtuan nga magapresenta sa nakagalingon kag ilang armas isurrender para at least mahatagan sang ayuda kag makabil sang programa sa ngaton nga gobyerno. Kag sa mondogang pagid diri nga mga balita, no, ang aton nga mga gasoline station diri sa probinsya sa Aklan, diri sa Kalibo, ti mga 6 a.m. in the morning, no, mag-implement sang ilang dugang nga presyo sang mga produkto nga petrolyo labay na gid sa kerosene kag gasolina. Ay siling man to sa amon nga mga transport sector way man sila sang mahimo kay adlaw-adlaw nagabiyahe sila ang way sila sang mahimo kundi magpatayon man gapon sa inang gasolina, no, kag pa na lang kuna pa depende na lang sa tiyog sang ila kuno kakariton kung may ginansyahon o kung wala kay ang una to naka-rollback ti okay naman ko to nakabawi-bawi, subong ni naman sayran kung ano gid man ang mangindalagan sa ilang kabuhi kay kung kisa may ara ang ginauli, kung kisa patas-patas lang gid. Bombo Radio Western Visayas. Amo na ni so far mga nagapuna namon diri man nga mga balita sa Kalibo kag Bilog nga probinsya sa Aklan. Back to you, Bombo Lindsay. Adamo gid nga salamat Bombo Leonard, Bombo Radio Kalibo sa amon diri ang mga nagapangunang nga balita paunataban gid dayo ang duha ka mga suspek. Ang ining masobra 1.5 million pesos nga kwarta nagikan niya sa empleyado sang isa ka hardware store nga nahamtang sa may Banwa sang Kalinog. Yang insidente natabo ni sa may barangay Agdahon, Pasig City. Ang ining pa kung ginapahayag na naglabot sa 1,560,200 pesos ang unod sang bag nga nadala sa mga biktima agud kun tani nga magdeposito sa Isaya ka bangko sa nasambit nga syudad. Sa pihak nga bahin diri sa may syudad sang Iloilo, nagpatigayon na diri kahapon nga adlaw sang 4-day work week scheme ang mga empleyado sang Iloilo City Hall. Di makahatag niya sang extra nga tion para sa ilang pamilya ang isa ka adlaw nga ginhatag man sa ilang break kay ti apat na ni kaadlaw ang trabaho ugaling kay ti magalawig ang isa ka adlaw sa napulo ka oras nga trabaho anay. Sa pihak man nga bahin ti Subong, Bombo Radio Western Visayas, may ara na naman sang pagsaka sa presyo sang gatong, ginpatilaw lang ang atog nga mga motorista sang price rollback sang nagligadya nga simana. Pero ari na naman Subong saka na naman ang presyo sang gatong. Di aga pa kami din nagchekyar sa mga reaksyon sang aton nga mga drivers. Tang isa to gani ka driver nakakiga na lang sa kuno sang iyang asawa kay pila lang ya ang iya nga mahatag. Matipon nga ginansya 180 to 200 pesos lang gid sa isa ka biyahe sa isa ka adlaw. Ti syempre bayad pa yan nila sa arkila sang jeep kung hindi ya ila ang jeep. Pero grabe mandala sa inyo bomboan ang koleksyon sa gasolinahan. Kinawat pa ya. Dako abi bintanay subong sang gato pero ang baga ni sang kilala ko kung gusto nyo mala expensive nga date tikadto ka mo sa gasoline station kiti didto ya mahal bomboan. Amo gani insakto na Bombo Lindsay. Siya man nga katabo nga pagsulod sa salakyan do malipungan pati salakyan kay pertek mahal, no? Amo na ning mahal nga lugar subong Bombo Lindsay ang gasoline station ti huo grabe kinawatan binantayan gid amo nang ginambal gani damo gid bentahanay Bombo Lindsay kay kahapon pa lang ang kalabanan sa mga gasoline stations diri sa amon sa Bacolod silver wala na sila yamo, no, may ara sila ibang diesel, may ara na lang platinum. Ang kakabilin ay permi sa gasoline station Bombo Lindsay platinum. Ti makon mo atong benta sang gasoline station sa sulod sang 3 kadlaw ti may ara sila kapin 1 million pesos ti. Syempre no, mo na ganing ginambal basi posible man ganiti nabalaan niya sa inside job man amo nang ginatanaw nga anggulo sa mga kapulisan Bombo Lindsay. Ti amo gid amo ginaang check yaron sa aton nga mga kapulisan kun bala dra gid man isa sa mga suspek dra man mismo sa may gasoline station. Pero sa seryoso lang nga storya magsige-sige ni pataas ang presyo sang gatong. Ang iban nga mga drivers siguro Bombo Radio Western Visayas mangita na lang ya sang iban nga trabaho Bomboron.
Bomboron? Okay. Nagligad amo man ni Bombo Lindsay. Kamusta da, no? Amo maning hambal sang mga tricycle driver diri samon, even sa mga mangingisda. Maano na lang kuno sila, sa construction na lang sila kay para sigurado gid may kita sila, Bombo Lindsay. Tiyan mo man na adresa mo ng iban nga mga driver sa tuanay, ara na ya subong sa construction. Ara na ya bala sa mga pribado nga mga kompanya bangod nga ti sa isa ka adlaw makaigo bala inaanga 100 pesos tuptub 200 pesos nga ginansya sa isa lang ka adlaw. Ara bala nga ti pigado na gani apang abuhi subong pero ginapaantos pagidya sa gyapon mas nagapigado na gid ang mga pigado, Bombo Leonard. Muna gani Bombo Lindsay, no? Diri man samon damo na nga mga driver, especially diri sa Banwas sa Kalibo, ang biyaheng poblasyon. Why na libot diri sa Kalibo, no? Kay amo na gani kung is 150 to 200 pesos ang ilang nga kita ti bakal sang driver to ang 100 pesos to nga bugas, no? May pinakabarato ni na daw may itom pagani na nga kwandre kanon, no? Ti may nabilin pang 100 pesos, ti kulang pa na sa kwanda yon. Ilang ang kabataan, okay, butan na to may 2-3 sa kabataan, ti kulang gid, no? Ti panong ilabas nila buwas. Daw ang iba na gid nagkanang OC na lang to sang iba nga pangitanan. Amo nang gani siling ni Bomboron diri sa amon laban-laban ang mga tricycle driver construction na lang ang iban nga mangisda kay man mahal man nga magatong kuan naman OC naman to sa pangitanan ng iba kuan na lang to extra sa kung pwede kung anong sarang mapangitanan bumulense. Amoged, ang panawagan dari gani sa mga drivers nga kung mahimo malansang gobyerno pauntaton ang ining pagsaka sang presyo sang gatong. Kaya hasta sa noogid sila abi magahatag sang fuel subsidy kag mga ayuda sa mga transport sector. Sige lang ala na gid ang akon nga tiyempo, hindi ko na pagbalik sa inyo, madamo gid nga salamat.